komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! And educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 59. Mayang gabi, kalimutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. QYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan na sinari na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan, Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayang gabi, Action Brian, no? Kung sa ato mga listeners, ari lakat sa ato nga timpo sini nga gabi, no? Pwebes kita karon, Oktobre 29, 2020, doon nagkakalipat ko kayo daw talaga sa lang ko gatukis kalendaryo. Aha. Kung isa, Sir, ano, abin, ay taga sa paksang, ano, oo, sang November 1 kag Pasko, kaya daw ay klaro blaw. Ari. Ang tropical cyclone advisory number 3, no? Si Rolly ini siya, pero may international name ni siya nga guni. Daw kagabi o kung kaginas ang aga ang classification ani daw tropical storm paran. Tropical storm pa lang daw kakwan ko. Subong nag-intensify siya, isa na siya ka severe tropical storm STS, no? Guni. Way pa sa kasulod. Sa aton nga parke kung makasulod ni siya isla na ningalan niya guni. May mo na ni siya nga Rolly. Okay. Nagagiho ni siya nakatungdan kag alas 10 kag inas ng aga kuha sang number 3 nga tropical advisory. Ara siya nagaantad sa distansya kapin 1,545 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Central Luzon. So ari pa siya sa 16.6 degrees north kag 136.6 degrees east. So base karon pa ni siya, ini ang gabi mag 135.0 pangot na siya sa aton nga parno. Dala ini siya sang persa nga kabaskogon nga hangin kapin sa 95 kilometro per hora, nagamadlos ni siya masobra sa 115 kilometro per hora. Kag nagagiho ini siya padulong direksyon, nakatungdan sa sulod sang 10 kilometro per hora. Okay. So amo na siya. While ang tropical depression naman niya, may ari pagid kundi low pressure ni siya kag inas ang aga, nag-intensify man na imo naman siya nga tropical depression. May antad ni siya sa distansya layo siya, no, 2,435 2,435 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sang Mindanao. Ari siya sa 6.4 degrees north kag 148.3 degrees east. 55 km per hora ang sustained winds niya. Nagamadlo siya sobra 60 km per hora. Kag ang direksyon niya
west northwestward man nakatungdan amin na nakatungdan sa sulod sang 10 km per hora. So halos ni sila nga duha wa ini siya epekto, kag si Kinta wa naman to epekto kay layo na siya mo. So wala kita bagyo sini nga kwan no, nga adlaw no. Kag ang major weather system naton subong nag-influensya ang northeasterly surface wind flow nag-apekto dito sa pinakapunta sa naaminan sang Luzon. Ugaling lang ang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanag-uom nag-apekto diri sa nasidlangan sa Kabisayan kag Caraga nga labot sang trap o kung galon ni severe tropical storm Guni no amo ni si Rolly. While dito sa norte, ang Ilocos Norte, Apayao, Batanes, Cagayan, northeasterly surface wind flow naman dito, nag-influensya. Di ang conditions ang ilang tsimpo to magalumon ang kahawaan nga may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan, kag pagpanag-uob. Ang maayo nga lugar, maayo nga tsimpo muning Metro Manila kag sa iban nga bahin sa atong pungsod na include na kita diri may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan tuga lamang sang localized thunderstorms ang naminhan sang Luzon sa kasarangan hasta sa may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naminhan na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan while mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop niya sang hangin halin niya sa naminhan na sidlangan pakadto sa naminhan nga katungdan o northeast to northwest mabatyagan sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So diri sa aton probinsya pag-uum-guum sa gyapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan may dala lang ini naligwin nga mga pag-ulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kagari lamang kita mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin ini siya sa naaminhan na silangan pakadto na aminan nakatungdan o kung northeast to northwest sa gihapon maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. So alas 10:29 karon sa gabi ang taob naton 1.3 metro ang takos ang kadalumon ang hunas magabalos alas 4:34 karon buwas sa aga. Sa takos nga 2 metro ang kanabawon kag alas 5:21 sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw magabudak naman din siya alas 5:34 buwas sa aga. Ari kita temperatura ta nakapatak 25 hasta 31 degrees Celsius o kunara sa 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Oo, amo ni kabugusan sa aton lakas tempo. Base mga kwan Biyernes ang gabi buwas no. O kon Sabado batyagan ta na ang epekto ni isang mga tropical disturbance isa ka severe tropical storm isa ka tropical depression do madululungan sila daw may nagasunod pagida sa Marianas nayon sa US territory. Hindi ko na si Rolly Sir Gan daw amo-amo man to kay Kintaman ang si Rolly ginalantaw namon daw amo-amo kay Kinta pero ang nagasunod sa iya ang nagasunod sa iya inang daw dako-dako pero hindi siya mag-igo daw kwan siya daw matimbuok siya pa babaw so mayo na si Rolly lang balantayan naton Portino ang agi ni Rolly daw amo-amo man nga mga lugar Sir Gan daw dira-dira okay Kinta amo nang inagyan niya sige halong gid kita Sir Gan salamat welcome mayong gabi Sir Gan salamat yun. Sa balita, una sa aksyon. Halong-halong kita mga ka-aksyon na batian nyo naman to ang palayag ni Sir Gan ni Republika nga si Kinta kag ining si Rolly nga nagasunod subong nga ginabantayan nila medyo amo-amo man ang iya nga abilidad Ti maulan non minta diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental amo nang lauma naton pero tiamo na sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sa baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakasyan
alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman makaisyon ang tanan-tanan ng aton sinignahimo kada gabi ang pagpangamuyo tagid against iya kay COVID-19 kag kun ano pa nga sa isang kalalatan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:11 na sa aton nga pagpangalagad subong nga adlaw yari kita sa Webes, Oktubre 29, 2020. Bukas naman ang aton anyway sa gamong monitor na kabodiri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. And sa aton nga YouTube, pwede man ka makamonitor. Sa Twitter account naton, pwede man. Bisan diin lang mga kaksyon. Sa Facebook Live naton, paki-share and likes lang mga kaksyon. And then, sa mga viewers naton, kadto lang sa comment section, kaya tagan taga nakaroon hostisya ang inyo sa mga mensahe. Kaga mga texters naton, yaring numero 0938225507. Ayo lang ko sa mga nagapadala text. 2 to 3 liners lang kita. No? 2 to 3 lines lang. Amo man dira sa area sa aton sining comment section sa Facebook. 2 to 3 lines lang kita dito pagpalawigon todo para mabasahan taman ang iban mga kaaksyon. Salamat. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective,
Balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Medyo pala pasensya lang gamay, daw medyo may salawid kung kaisa nga akon sini nga hambal mga kaksyon, ang akon abing dila, no? Ga igyo siya sa unto ko nga daw ginkaagi na pulpog. Halin pa sa niya gabi daw gaano siya Action JM daw na hanog blo, Mag-istorya ko, do gagwa lang pero may dila ko, do kahuluya, ganyan nga diwal ko blaw. Pero sa ngalan sa serbisyo publiko, ti subong nga gabi, ari kita gihapon, siguro maklaruhan mal, Action J maklaruhan malang, ari di nga side gido, dire sa kilid ko gido kala, and hindi man siya singaw actually, kung ini inang nagakaigo siya sa akon sini untob lang may guab Action JM, no? Palakaon ko biso na butong. Ginulod kung suno pa sa mga katigulangan sa ginulod ng unto mo. Ginawa ko man nga lingling sa espioso na naig din ng ulod di kay kwaunta. Doon ko kita ulod Hindi nag-guab siya. Anyways, mga ka-action, kabay pa nga maintindihan nyo lang yapon ang akon sini nga pag palayag subong iyang gabi. Ano bala nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Si Action Brian Morden bag-o ang buhok. Action Firing Line. Headlight. Joke lang na. Bago. Wisdom thought na. Lulusugan. Hindi na init. Salamat. Basta ang pinaka-headline subong, hindi lang ka mo makibot sang nawong ni Action Brian Morden, tingog lang yang bantayin nyo kag balita, ba inyo lang itsura ko ha? Action Firing Line. Arya, sa prangkang istorya mag-aksyon sa mga balita ta, isa iya kag ginaligar, miyembro sa New People's Army, fighter ini, meaning niya naga-intragid niya sa binakbakanay against sa tropa sa gobyerno, ang nagasungka ya sa otoridad. Action Firing Line. May dala pa siya nga kwan iya M16 Armalite rifle mga kaksyon. Maisog kali si tao kay siya lang isa surrender sa. Pero ang iya pag-surrender may mga rasones na. May mga rasones ini sa kadugayon niya na sa iya sining pagka miyembro sa NPA nakahuna-huna siya nga magbalik sa sabak sang gobyerno. Action Firing Line. Sa iban nga balita mga kaksyon diri sa syudad sa Bacolod, kadamo sang mga pulis kaina nga nagabantay sa Burgos Public Cemetery Action JM. Anong nabantayan nila kay Sirado? Bantayan nilang makalag na ba si may ginawa da? Action Firing Line. Inim lang mga executive order kag mga protocol subong sang COVID-19 nga daw ang logic na hindi ko makitaan law nga i-close mo ang 29 from October 29 until November 4 para hindi magdugok ang tao sa sementeryo. Tindi ng logic abida kay pakatapos sila sa November 15 dito kaya makadtos patyo kiwain na closure, no? Oo, pero police naton gabantay gyapon subong pamangkot. Sinong bantayan? Action Firing Line. Kabunlay, kadako pa rin sa problema tapos sining COVID-19 kadugang pa yun ang sitwasyon. Action Firing Line. Sige, pagkaronan ta na. Aring namin nga balita Action JM, isa iya ka barbero tinapungol sa iya sining nga customer. Wala labot na gintapungol sang customer, harabugan, ginpaulanan pa kabato ang iya sining nga barbershop. Action Firing Line. Natabo Action JM sinigid lang dira sa may kahapon blamo kagabi sa may Singkang Airport to. Anong rason Action JM nga tinapungol siya? Kailaw ay yagupit ang customer. Action Firing Line. Check ko bala karon station 8 kay naka-record dito kromo. Check to karon. Sa ibang nga balita maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Sugpunan ko karon ang aton sini nga issue regarding iya sang isolation facility dira sa syudad sang Bago, no? Dira sa syudad sang Bago mga kaksyon. Ato ba lang ang nagabusong nga nagpositive sa COVID-19. Gindala sa isolation facility. Nagbata ang bana nga hindi positive sa COVID-19 nagrisgo nga magsulod sa isolation facility kay para i-check ang asawa niya. Igo murahon
wala gidya gali gin atiman sang maayo suno sa bana ha, hindi ako ang gambal kundi suno sa bana. Gin report Action Ed Abuso last Wednesday o kon Tuesday night sa aton sa nga pagpangalagad. Kag na interview taman si Madam Nona Abunado. Amo ni siya ang in charge sang isolation facility. And si Madam Nona, instead of maghambal abi nga magkanda kita sang narrative or makanda kita sang investigative report or ma-investigate kita sini. Baging depensahan pa ni Nanay Nona ang niya sini nga mga kapalpakan sang tawo ya. Action firing line. Naghambal pa si Nanay Nona nga hindi ina matuod ang aligasyon sang bana. Okay. Hambal ko gani ginbaton kung gitong explanation mo ya kay imo na ya entitled ikaw to explain your part kay ikaw ang ikaw ang iloy-iloy da. Pero tonight may ari ko ya sa eksklusibo nga na-record sang bana ang hitabo sa nagligad to nga mga pagbata sang asawa niya. Bisan ano nga pangakig sang bana, wala gasabat ang imo nga mga tawo kay man aminado sila nga may kakulangan gid sila. Action firing line. Ipabati kung gini karon niya ang tingog sang bana nga nagayaw-yaw kag ang hilibion sang bata Action JM makaluluoy ang bata mo. Pero titinormal man lang nga nakahibi siya, no? Ang bata may man gani kay naghibi pero ang pangakig sang bana kag ang hambal sang bana siya grabe ng panawag kuda. Daway gid may nagsapak sa akon. Oo, karon pa bati ko gid para masugpunan kag kabay pa makorek na ni ang mga wrongdoings sa isolation facility na sa Bago. Kag kabalo ko si Mayor Yolo nagahimo na subong santikang guro. Dapat hindi nato ni pag-tolerate ang kangay ni nga mga tao, ipang transfer tani sila sa mas or buslan ta sila sa mga tao yang mas responsable sa ila sa nga trabaho. Action firing line. Balikan ko na karon samtang diri sa Bacolod mga kaaksyon gin lonsar ang programa Halong Ugyon Bacolod non, no? Ining programa sang syudad para mas mapadayon pagid ang pagdula naton, pag-contain naton, pag-curb naton sining COVID-19. Action firing line. Damo-damo na sa mga titulo dis Bacolod mo. May ara sa mga poll testing, ka mga swab testing nga ini. May ara sa mga task force disiplina. Subong may ara naman sang Halong Ugyon Bacolod non. Bisan ano lang ang titulo ang himuon. Kung kulang man sang hugot implementation, the same man gyapon ang gakatabo, wala gid sang maayo. Action firing line. Kag plus pagid ang mga tao nga mga dungulis man, way man gapati, kag may kaugalingon man nga espiritu, kung kaisa, way gid nagatuman sang ginatawag naton nga health protocol ang iban dira. May lang ni kay subong daw pulo lang ang positive naman nagnubo-nubo. Kag tumimbuok niliwat mabinisulay naman ta. Action firing line. Ang balita gikan sa Provincial Capital Makaksyon with Action Marlon Hinovia karon oy napatay diri ang DILG yang direktor sang Negros Occidental si DILG Director Attorney Panis Makaksyon. Pamilya nagklaro nga hindi tuya COVID-19 ang ginkamatyan sini kundi pneumonia. Action firing line. Amo ning lain subong kay patay tao COVID na yun. Why sang COVID to may balatian to siya nga lain pagid. Sige, plus start ni karon kag iban nga balita. Oy, atensyon sa aton sini nga mga utod ngang inyo sini nga mga puloy-an dira nagalalapaw sa dalan. Ang inyo sini nga mga negosyo nagalalapaw sa dalan. Ang Department of Interior and Local Government nagpabalik na sang road clearing operation, mga kaaksyon 2.0. Amo naman ang titulo nila kay nagbutwa niliwat mo after 7 months of suspension, no? So ginbalik na naman subong sa DILG ang mga lugar nga napaidalom sa MGCQ, no? Modified General Community Quarantine. Dapat ipatuman 100% ining nasambit iya nga road clearing. Ang mga lugar nga napaidalom naman niya sa GCQ, General Community Quarantine, partially ipatuman ining nasambit iya nga si road clearing operation 2.0 mga kaaksyon. Now, remember kag patinan sa aton sini nga mga barangay officials
road clearing only. Road clearing only. Hindi road widening. Action firing line. Action hands, di ba, no? Road clearing only. Hindi road widening. Kaya iban to, duway gid nila ginabasa ang circular blang nga napapagwa sang DILG. Mga pang road clearing ang ilaya, pang road widening ang ilaya. Action firing line. Ano pa binatikos gito sila. Anyways, balikan ta na karon. Action Brian Warden. Action firing line. Malagaw-lagaw ko dali gid lamang sa nasyonal nga mga balita pagid mga kaaksyon kay ang House Committee on Appropriations daga tutok na karon sa plano nga pag-imbestigar gid dira sa Bureau of Customs sa padayon iya nga korupsyon, kinawatay kag iban pa. Bando ni Presidente Rodrigo Duterte ang anti-corruption ipatuman gid. Oo, kag may pamahog pa diring iban nga mamalidha nga kon hindi mauntat ang kinawatay dira sa BOC, mahimo nga buhina ng ila sila nga budget for 2021. Action firing line. Tinugay naman ang kinawatay da. Halin pa man sang sanong kinawatay da sa BOC do kung isipon mo gid kung gintunto na damo na da naglalayas kon. Samtang Presidente Rodrigo Duterte naghatag na sang go signal nga dapat imbestigahan gid ni DFA Secretary Teodoro Locsin Jr. ang Philippine Ambassador to Brazil nga si Maricho Mauro nga puwerte kamag-an sang kamot kay nga panampuyong sang iya timbang nga isa man ka Pinoy. Action firing line. Isa man ka Pinay taga diri man sa aton. Ang lain to nga nakit-an gid sa CCTV base iya sa Foreign Service Act nga 1991 dapat giimbestigahan sini kag hatagan gid sa nakakaigo nga penalty. Dapat lang kahuluya sa inyo, no? Pareho ka mo Pinay to, tapos ambassador pa mo, ikaw pa yung number 1 iyang tuntok. Ay, sus ka mga tao. Ini samtang sa ibang nga balita, mga kaaksyon, ariya, kay plakaronan ko ni Dugay, ang aton sila nga COVID-19 karon status, or figure sa Pilipinas kung positive ang paghahambalan, may ara na kita sang 376,935 ang positive, 1,761 ang bago, 39,940 ang active, kag naka-recover subong 329,848 ang patay nagdangat na sa 7,147. Action firing line. Ma-commercial code wala ni kabilog pagbalik ta diskasan tani. Ang padayon nga nagalala nga bagigay karon dira sa tunga sang AFP ining si Lieutenant General Antonio Parladi Jr. nga nag-akusar, nagridtag sa pila ka mga senador, kongresista kag mga celebrities kangay sa ila ni Katrina Gray, Angel Locsin kag sa uban Lisa Subirano mga kaaksyon, si Senador Ping Lacson umintra na kag iban pa nga mga senador. Action firing line. I-check ta na ba karon ano giblang mga basis ni ba for short a while may kaaksyon na commercial ko balik lang ko dayon ha. Action Brian Warden. Action firing line. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso nato mga kaaksyon ang Life Extension Vitamin D3.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at... La City 28 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nambal na kay na makaksyon, suno dire kay Senador Ping Lacson. Believe siya, kag saludo siya, salot ini siya. No? Sa dedikasyon ni Army Lieutenant General Antonio Parladi Jr. Nga konsadiin, gusto gid ni Parladi diri nga masulbar kunta ni ang New People's Army problem sang pungsod Pilipinas in short against insurgency. Pila na ka dekada ang insurhensya sang Pilipinas mga kaaksyon, wala gid mahatagan man sa nagakaigo nga solusyon because ang pila ka mga allegations may araman sa nagasuporta sini sa ilaman nga ti sekreto lang. Oo, o galing suno kay Lacson, ang sala lang diri sa kay Parladi Action Hands, daldal siya ng daldal na wala namang basis Action Hands. Action firing line. Hambal ni Lacson, siya mismo ang naghatag sang problema sang iya sininga misyon, no? Sang iya sininga misyon. Ang according kay ina, asuro pa sa pagpalayag ni Lacson diri ngati sa Anti-Terrorism Act of 2020 nabutang gid diri nga ang korte gid lamang amo iya ang makahambal nga terorista ang isa ka grupo kag indi nga konsin ulang nga tawo Action Heads. Amo nang palayag diri ni Lacson, nagpangayo man kita gani kay na initially sang panugdaon ni abang Lingkod Party List Representative Stephen Caraps Paduano, no? Kung anong patugda na diri kay ti kadamo sa mga party lists karon nga nadalahig sining rintagi nga ini nga ara dira sa Kongreso o kon sa Kamara. So no, iya sa kay Minority Leader Paduano sa sila may mga kaugalingon man na sila nga stand kung anong sabat nila. Bilang isa ka Minority Leader iya dira sa Kamara, may kaugalingon man sila nga tindog kag nagapati ining si Caraps sa mga kaaksyon nga wala gid sang nagakaigo nga basihan kon matuod gid man ang aligasyon sang Philippine Army dapat kasuhan. Action firing line. Amo lada ka simple siya prote may ara mas la sa ipagwa nga stand siri pila ka adlaw bangod kindi na gid man manami suno sa mga iban pa nga mga opisyal nga iredtag mo ang tawo nga makabig sila nga miyembro sila sa mga terorista iyang grupo. Action firing line. Madamdaman nyo, gin-mention ko sa inyo, tatlo ka mga artista, no? Si Liza, si Catriona, kag si Angel Oxy, no? Kaya ining tatlo makaksyon, na nagkalakit-an ini sila nga naghambal man upod sa Gabriela, ti magambal kita Gabriela, mga grupo inisang kababainhan, party list man. And suno sa aton siri nga pag-check pag-diri, magluwas sila may mga iban pa yung mga personalidad nga gin-mention diri. Pero ining si Parladi nangayo na pasensya sa kay Catriona Gray. Oo, pero ang suno kay Lacson diri, despite na nagpangayo na sang pasensya, sa gihapon ibestigahan kag ipagwa ang matudtod nga istorya kun nga na mention ato ni Parladi mga kaaksyon nga ang iban nakaguba ini sa imahe sang iban nga mga tao. Action firing line. Pero ano giblang basihan gid too much? Ano nga basihan sang aton sining nga AFP, no? Nga tawgon nga isa ka terorista ang isa ka persona mga kaaksyon. So i-check naton ini, i-check mangon siho kitabi kiti ako ya mismo bilang isa ka broadcaster, may ara tadi isang lain man nga panan-awan pero mas manami pagyud kon army mismo ang makahambal sini. Kung ano gid ang pinaka-basis sining pag-mention nga ini sila na redtag ini sila ginapasibangdan nga amo ni nagasuporta sa mga terorista. Action firing line. Ang tao dan nga daw ay kagidya ka maang-maang sa amo sini nga bagay once nga i-intra diri ngalan mo daw hindi kaya kontento nga mo sira mo. Kita mo to si Lisa sang nagligad to sa Birano nga di siya katulog,
Siya ba si magwa ko? Patay ko di. May ko kamang maang sini. Di kabalo ka mga artista naton, amo ning grabe nga mga maghahatag influence sa tao mo. Kiti artista sila gani mo, na? Hapos kumbaga sila sundon sang mga kauturan naton, sulito naton ini sila ginagamit gani sa endorsement sa mga products. Kay once sila action hands ang gumawa sa TV, mabatian tingog nila sa radyo, gina-endorse silang amo ni nga habon, amo ni nga produkto, ang tao nagakainganyo. That's why nga paistorya man sila sang Gabriela, sang amo sini bilang babae, no? Hindi kay miyembro bilang babae. Tiya mo todo na dalahig sila. Naridtag sila mga kaaksyon. Ang mga artista ginagamit man sa mga politiko naton, kita mo, ang mga politiko naton kapagwa sila sa ila sining endorsement dira sa kwan sa TV kag radyo, nagamit nila mga artista kay kabalo sila nga nagaka-influensyahan ang tao sa ila. Action Firing Line. Sige, amo na mga kaaksyon, pero ano giblang basihan nila diri? Ang pinakadalom nga basihan gid sini mga kaaksyon. All lines sa firing line. Sa aton sini nga linya mga kaaksyon, ang 3rd Infantry Division spokesperson Army Major si Non Pansito III. Sir, good evening dira sa imo, sir. Magandang gabi po. Yes, Action Bray, Action Radio, lahat ng tagapakinig, magandang gabi po sa ating lahat. Sir, simula nung nakaraang araw, mga last week yon, lumabas yung pangalan ng 3 mga celebrities na ito at alam ko naman kilalang mo rin ito, sir. At yung mga pangalan na ito na narintag daw sila. And then maliban doon sa kanila, yung mga miyembro, iba ng kongresista at saka meron pa mga senador na kaya lumabas yung mga pangalan na doon dahil sa sinabi ni Army Lieutenant General Antonio Palardi Jr. At ngayon, ayun, patuloy mag-investigate yung mga elected officials natin doon sa Itasa. Sir, sa inyong end, ano ba talagang pinaka-basis na ginagawa ng Philippine Army AFP na itag yung isang tao na yan na ayun, sumusuporta sa terorista or terrorist talaga? Unang-una, Action Bray, I just have to correct kasi yun nga, palaging na-taken out of context si Lieutenant General Antonio Parlade. We have to nagsimula naman to doon kay Liza Soberano. And in fact, we have to know, the listener should know na si Liza Soberano in fact thank General Parlade what he has done. Kasi ang sinabi naman ni General Parlade, he is not saying that Liza Soberano is a member of the New People's Army. However, she was cautioned na these organizations are allied with the Communist Party of the Philippines. Na marami na tayong mga karanasan before. Marami nang napatay. Kahit dyan sa Negros, dito sa Iloilo, marami na pong napatay na mga kabataan, membro ng LFS, na na-exploit ng kalaban because there is an underground movement sa mga organization na to. And yun nga, mali kasi the lawyer of Liza Soberano and Liza Soberano scam by itself, nagpasalamat pa kay General Parlade for giving the information, for letting her know yung mga yung ano ba ang nasa likod sa mga organisasyon na ito. Pangalawa, gusto ko namang ipunto din na it is not the armed forces of the Philippines who red tag this organization. Dapat malaman natin yan, itong Bayan Muna, Gabriela, League of Filipino Students are not red tagged by the armed forces of the Philippines. Ang nag-red tag dito sa kanila is mismo, ang nag-tag sa kanila, it's mismo yung leader nila, si Jose Maria Sison, ang pinuno at sutak ng Komunista Partido ng Pilipinas. Mayroon tayo dyan. Kung kailangan po nila ng mga video, mayroon po tayo dyan. At pinapakalat po natin yun. Ano po ba ang sinabi ni Jose Maria Sison? Sinabi niya, in order for us to advance the armed struggle, we need to have legal fronts. So, ibig sabihin, itong mga frente na ito ay created by the Communist Party of the Philippines in order to augment yung efforts ng party at saka ng New People's Army. So, malinaw po yun. That they have to advance, they have to take over this government through the armed struggle with the help ng mga na ibubuo nilang mga frente para buwagin ang gobyerno. Katotohanan po yun. At I would love to
na itong mga information na to is galing mismo sa kanila, utak mismo ng Komunista Partido ng Pilipinas. So, dapat kung mayroon silang unang nireklamo, kung ako sila, kung ilalagay ko ang sarili ko sa kanila, then they should condemn Jose Maria Sison. Why did Jose Maria Sison name their organization as front organization of the New People's Army? Bakit hindi po nila nagagawa? It's because mayroon po talaga kaugnayan yung dalawa. Yun lang naman ang ating sinasabi dito. So, red tagging wise na sinasabi nila, hindi po nagsimula sa Armed Forces of the Philippines po yun. We can send you videos and documents na nagsasabi na create po yan ni Jose Maria Sison with the intent to help the New People's Army. So, lumalabas dito, sir, na baka na misquote lang, na misunderstood lang ni Soberano yung sinabi ni Sir Parladigro dito, sir, ano? Yes, actually, nung una, nag-react sila. That's why ang kampo ni Liza Soberano ay through his lawyer, Attorney Lim, ay nakipag-usap. Actually, hinanap pa nga niya daw niya sa Facebook. At si General Parladi mismo ang tumawag sa lawyer ni Liza Soberano. And it was explained. And after that, kinausap ni Attorney Lim ang kanyang kliyente, si Liza Soberano, yung kanyang mga pamilya, at siya mismo kumbinsido kasi hindi naman po sinabi doon na NPA. Bagkos sinabi lamang na itong si Liza, actually, very specific yun. Is Liza Soberano an NPA? Sinagot din po ni General Parladi yun. No, she is not an NPA. However, itong mga organizations na to are connected with the New People's Army. Ayun. At least na, kasi dito, si Senador Ping Lacson, talagang ang dami niya ng salita against Parladi. Narinig niyo man siguro, sir, ano? Yun nga, sa amin is maganda yung mayroong investigation talaga na magaganap. Kasi sana, minsan kasi nag-react tayo sa mga bagay na hindi naman natin binabalikan kung ano ba ang konteksto o ano ba ang kabuuan ng sinasabi. So minsan, sumasabay lang tayo sa ingay ng social media, ng ating nakapaligid. So, dapat tingnan natin ito. And we fully support General Parlade dito sa mga pronouncement niya. Kami, sabi nga namin, hindi itong matatapos ang ating digmaang bayan. Kung ganito pa rin tayo papabait, pinapalagpas lang natin yung mga then the next generation of Filipinos will have to suffer again. We have suffered for more than 5 decades already. Ipapamana pa ba natin sa mga anak natin to? Ako, personally, ayaw ko. Action Bright. Gusto ko ang naabutan ng mga anak ko, ang apo ko, is yung maunlad at maprogresong pamayanan. Maunlad na progresong bayan. Demokrasya. At nabansa. Kaya gusto ko matapos ito. While we want that progressive and maunlad na bayan, may nag-hold back sa atin. Because the intent of the Communist Party of the Philippines is sirain mismo yung gobyerno. Hindi tayo uunlad yan kung may humihila sa atin. Okay, ayun. Kasi paglabas nito, ang dami na mga reactions from the local na, ayun, si Liza na, tinag agad. Siguro, kumusta tayo dito sa Bacolod at saka Negros? Baka ano mangyari sa atin dito, sir? Any reactions of this, sir? Ganito lang yan. We have seen figures of the Gabriela Bayan muna just roaming around the city. Kung wala po talagang kaugnayan, ay wala naman pong mangyayari. Pero kung may kaugnayan, actually, lumabas na rin po si Eric Almendras, isa pong national cadre. At alam ko, kilalang-kilala yun dito sa Iloilo kasi dito sa Iloilo or sa Western Visayas. Kasi dito siya kumilos. Actually, sinasasabihin ko na hindi yan yung totoong pangalan niya. But in due time, lalabas po siya. Siya po ang namuno dito sa mga gawain ng Komunista Partido ng Pilipinas. At ilalahad niya ito, ang mga koneksyon na ito at paano sila kumilos. At hindi lamang po siya, marami pa po tayo mga sumuko na NPA, na mga dating armado, mga sumuko na mga kadre, na ngayon ay nakikipagtulungan na sa gobyerno. Hindi po ito, hindi ito product of imagination. These are product of yung file or the volume of evidence that we have. Hindi naman po tayo ganun ka-inutil na pag sinabi lang ng isang tao ay we take it
hook, line, and sinker. Hindi po ganon. Pinag-aaralan po natin to, Ayun. itong mismong mga armado, yung mga dati nilang kasama, ano po ba sila? At ito na ang nagpaglalahad. At dapat ilahad ito sa lahat ng mamamayan sapagkat I think every Filipino deserve to know the truth. At bahala na po sila kung ano po ang kanilang take. Pero ang sa amin namang duty bound po kami na sabihin ito sa mga taong bayan. I see. Pero ito sir, hindi na ba ito ang starting point na yung implementation totally talaga ng Anti-Terrorism Act of 2020 na yung una talaga ang daming hindi gusto dito? Sa amin, kung magagamit pa namin fully ang Anti-Terrorism Act na ito, din gagamitin namin on the favor of the government, on the favor of the Filipino people. Gagamitin namin ito because these are created mainly because may problema tayo. Dapat aminin natin yun na may problema tayo. And in order for us to solve that problem, we should have tools. At ito na yun. Binigay na ng Kongreso, binigay na ng pamahalaan. So I think it just would be proper for us to use that tool. Ang sa akin naman, kung natatandaan mo, Action Bright. Yes, sir. Actually, mag-a-anniversary na yung yung Bacolod incident natin. Oo. Medyo marami yun. Sabi ko nga, kung mayroong krimen na ginagawa, pasensyahan tayo because we are here, mandated by the people, mandated by this government to enforce the law. So sana ay kung kayo ay ganon, mag-isip-isip na tayo because we will really be all out sa pag-iimplementa ng mga bagay na ito. Ayun. So sir, yung mga tao na nagrarally, ganito ganyan. Ano bang gusto mo iparating sa kanila dahil dito sa mga lalong umiinit na mga red tag rito doon sa national mismo, pero dito sa atin medyo iba, natatakot na rin. Anong gusto mo iparating sa kanila tonight, even though na hindi naman, sinabi mo while ago, hindi naman basta-basta gagawa ng yung AFP kung wala ka lang ginagawang crime dyan against the government, sir. Go ahead, sir. Yes, ako unang-una, I would love to say this. We don't condemn, we don't condemn dissent. Yung disgusto against the government, kailangan natin yan. In a democratic society, kailangan natin yan. Yung pagpupuna, binibigyan po natin yan ng pansin. Pero sana po ay gawin natin ito sa legal na pamamaraan. Ayun. Ang dissent po ng New People's Army ay sa pamamagitan ng armadong pakikibaka. Isang malaking pagsaway po iyon sa batas. So therefore, if you are supporting the New People's Army, sumusuway ka din po sa batas. Kung kayo ay dissent, walang problema. Ako din, Action Prize, sinasabi ko sa inyo, naging aktivista din po ako na pero never in my life na maka-underground ako. Yun lang naman ang ating ayaw sa mamamayang Pilipino. At binabalaan natin sila kasi marami na sa ating mga kabataan ang talagang napatay sa labanan dahil ito yung naging kahit na nila at ayaw natin yung mangyari sa kanila. Sige. With that, sir, maraming salamat po sa inyo. Magandang gabi po at mabuhay po kayo, sir. Thank you po. Action Brian, magandang gabi. Action Radio Bacolod. Sa lahat ng tagapakinig, magandang gabi po. Maraming salamat sa patuloy na pagkikipag-ugnayan sa amin. Yes, sir. Mabuhay po kayo. Action Firing Line. Mga action nyo na batiyan, bago gid lamang aga spokesperson ng 3rd ID Philippine Army, si Army Major, Sinan Pancito III. So dito naghambal, galing kiti, bisan maghambal si Sir Pancito, abi nga ba sumala lang ang palamatin-an ni Liza bala, no? Sumala lang, tapos amo to ang result dayon. Hindi taman mabasol si Liza nga magbayi abi, no? Bayi abi ang kakulba, grabe na yun eh. O kag kilala siya abi, bisan din siya lumusot, kilala siya. So si Sir Perla din naman niya, nakahambal sa to because nga hindi man siya gusto nga sila isa ma-interest amo ni nga grupo abi if in case gid man. O kumbaga may good intention man ginhimo si Perla di ko nga gin mention niya ato nga ining Gabriela mo ni front ining iban diri posible base naga-support muni na ang Gabriela muni na damo na bi nga sitwasyon tiway miscommunication guro na daw mo sinablaw kung ano pagplastar ang paghambal kag paano ang gapamati. Action Firing Line. Tiyo galing umintra na di si Senador Ping Lacson kag iban pagid nga mga senadores oo siya imbestigahan ta niya ang tirada ni Lacson gani action hence masakit mo siya daldal ka ng daldal hindi mo pa tinitingnan kung ano talaga yung totoong salita nito
Ti medyo masakit na ina. Ti si Lacson, sa prangkang istorya, naghalin man ni sa otoridad. May ideya ni siya kung anong ginagawa, anong ginahimo yang mga surveillance, anong ginahimo nga pag-check sa mga tao nga amo na sila. Tiguro nakita ni Lacson, may sala gid nga himo si Perladin. Action firing line. Siyempre, tikon ang aton mga miyembro sang Philippine Army, dipensahan man nilang boss nila para lagid nga pagdepensa dire ipagwa man ang matuod nga istorya. Tiyan mo na may investigation nga himuon, hulaton ta kung anong resulta. Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:48 na sa aton sa nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon dugay ang road clearing operation, no? Road clearing operation 2.0 ipabatik naton karon dinay interview plus ang pagpangakig sang amay sa mga otoridad dira sa Bago Isolation Center nga siya na lang action hands ang naghimo nga nagpabata sa asawa niya kay wala ini naghatag atensyon sa asawa yang mga otoridad. Action firing line. Imbes nga magbata sa ospital, dira iya sa isolation center sa quarantine facility, bumata. Tiway man na problema kung ginsapak tudot yang balsang bana sa waya. Uli, hila na sila katama. Karong kipabati ko sa inyo kung anong yaw-yaw sang bana. Action firing line. May gani kang bana. Action din sa pungga niya panggalingaw niya. Kasami nga hambal si Sigilanga. Sige lang anak, matapos gini may mabalaan gini nila. Amo lang ang bata, gawawa ang bata mo. Tagbalik ka digay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:49. May gabi lang kay Sir Dennis Richard Tiboroma, ang balya na Golden Boy. Salamat gida. Si Ina Voids Dohinog. Good evening, Sombray. Like your hair. Airport kalong-kalong niya. Salamat gid. Since Eva Araman nagamonitor base mabangon ang patay ak Sombray muna ginabantayan ng mga sementeryo. Perte, no? Si Lenny Valencia, good evening, Sombray. Watching from Fairview. Kasadya sa imo, Sombray. Sige, salamat. Ligaya Osorio, naga-monitor man. Nice hair man. Monitor lang kami. Richard Lamos de Sikihor, good evening, Sombray. Nagalantaw kami sa Hinigaran. Grace Beaton Cousins, good evening, Idol. No, Brian, watching Manvel Royal Subdivision. Nagbuka namin ba? Thank you, Ged. Dennis Richard naman, ang balya daw madagdag man ko sa bangko pagkita ko sa book mo, sir ba? Good evening, Sir Brian Golden. Salamat, Gida. Ayaw pagkahulog diha, no? Kay mabuklan ka diha ron. Good evening, Sir Brian. Nice na nga buhok mo, no? Pre Dennis Richard, di ma-challenge ka? Sige, try, be. Dyan sa dam, boy ko. Good evening, Sombray. Monitor kami diya. Barangay Alihis sa Silita, Boyko family. Si Lian Tadina, naga-monitor man. Good evening, gida sa inyo. Dijen Jonah, wala agasaka akon comments sa akon comment section. Gahang lang. Ara. Michael John Season, good evening, Sombray. Happy listening to Bia Jonathan, Dennis Richard Roma, and to all AREFC. Keep safe lang, ano? Monitor from Chatillo Elias or Paranaque, no? Maria Faye Maravilla, good evening, Sombray. Wow, ang color sa buhok from Palawan. Jocelyn Aresivita Ulak, salamat, gid. Jolito Urbanos to Kaburnay, good evening kuno sa Toboso Municipal Police Station. April Montero Palma, naga-monitor man sa home site. Si Mari Ivancia, abi ko, wrong live ko kay bukay man ang buhok. Ako gyapon niya. Ako. Merly Gonzaga, naga-monitor man sa Barangay Alihis, ano? Alex Montesa, road clearing ha. Sir Brian daw wala man na klaro ang bagsakan daw ginhimo na da sa mga pangayaw road property gani. Di kamusta to ang kampanya nila nga pagpanglimpyo halin sa tanan nga hilit-hilit
sa syudad antes mag-abot si virus. Naglimpyo gidla pero nagbalik na naman. Si Brit Hart tunato naga-monitor man. Jocelyn Libon Dispoho, salamat gid. Lian Tadena, correct gid Sir Brian, amo na ang klase nga tao nga tama kataas ang pananawan sa ila kaugalingon. Ginamata-mata na lang nila ang ila mga timbang. Bao. Kung isa mga timbang man nga abusador. Pero kung abusador gid mal ang timbang, hindi guro pagsakiton, no? Istoryahon, no? Istoryahon. Ang mga timbang kung kaisa maghalong man sa amo. Anyways, why takadi kabalogid kung anong sala to sang timbang man mo basta nakit-an ta di nga tinampuyong na siya sang amo niya. Oo. Di kung may sala gid man nga atampuyongon man, no? Wow, nami buhok ya ba? Oh. Monitor lang ko no. Si Jodet Centino Baltazar, Rolly Famulaga Pagapulan, naga-monitor man. Alex Arada Sir Bry, Barangay 40, Tubangan, Bagsakan. Ginhimo parkingan kag bulutangan sang mga scrap ang mga radiators kag battery sang isa ka shop da. Barangay official wala gasapak. Sa ila na sakupan. Sige, check na to nabe. Rose Guevara naga-monitor man. Sunshine de Formado. Action Bright, good evening. Basi pwede pa pa-aksyonan ang Sineco. Amon tinigang wala pa mahubas. Brown out kagina pa. Uy, sa di ini. Sineco, brown out kuno gina pang ilang nga tinigang sa rice cooker kuno nagbutod. Nabutod. O si Mong Caltorilla naga-monitor man. Di na itong iban. Si Madam Muka, Sir Bry, nga gingamit sang pulpol nga tabugo para sa kadalagan. Hindi ya artista, kundi puli dancer sa kalye. Rodora Syoko, naga-monitor man, salamat gid. Eileen Mijares, sa Woodside, Alihis, thank you gid. Cabrillos MC, good evening Sumbray. Monitor lang kami pahanukoya. Nami ang buhok mo. Thank you again. Si Montisa again, lain niya ang 3 ka-artista nga high profile ni sila compared sa kay Muka. Oo. Temo itong hambal ko, most influential personality sa patag ng lupa ang mga artista. No? Nga ginagamit sang pulpol kag anong tabugo man? Tabugo, basihan ni General nga nanging terrorist ang 3. What is the basis of his all blatant accusation against these 3 beautiful girls? Edwin Pineda, Blandigod AM, matag ka-rebilde, bawal pumasok sa western country, amo na ang problema basta communist. Kativer Araman, Bea, May, Mampang, good evening, Sumbray, lihog ko tamyaw, mama ko pring-pring, kag papa ko butch sa cruising mining Maaw, Bago City. Naga-sambil gid ang dila ko, pasensya gid. Virgie Olpinda, Action Bry, what happened to your buhok man? New look ba watching via Facebook, halong Action Bry and God bless. Lingaw-lingaw lang niya, no? Edwin Pineda, naga-monitor man, blacklist na siya sa Homeland Security HSA. Nonoy Castanida, good PM Mr. Blandi. Bagay na bagay. Budamo, naging mamati sa program mo namin, Blandi. Ikaw na. Alam ko lang, wala na ako na do, lingaw-lingaw lang ni sir. Okay. Okay, tamo. Naka-influence na ko. Okay nga, si Dennis kag si Regia, no, mapa-haircut man sa Sabado. Ilugomon man ko nila abi i-accept ang challenge bilang tawon ko gining Facebook nyo kung mapalugom ka mga duwa. Good evening Sumbray, salamat gida. Naga-monitor si Yorb Quinyol, Bea may mampang again. Good evening Sumbray, lihog ko bitamyaw kay Lola Kubukay kag Lolo Lito sa Sitio Locasan, Barangay Abonan, Bago City. Edwin Pineda, bulig na lang na siya sa COVID. Hindi na lang mag-radical comment. RJ Flores Lara, good evening Sumbray, Golden Boy, ang buhok ba? Melvin Piniafiel, good evening Sumbray, nag-monitor sa Makati. Carlos Golaher, Action Bry, good evening, road clearing sila, ang bike lane kadako sa pundo, naging gasto nila dira. Tidiin na ang nagaplano sina.
ginpabayaan na nila kay nakuha na nila ang para sa ila. Ang bike lane instead nga agyan sa mga bikers ginhimo palarkingan ay kurap sa gobyerno, luwas lang sa maayo. Oo, pamabulanan kamo. Marimar, maga-monitor man. Okay, Pop subong looks ta ba? Bako da. Greet ko lang family Doronila, monitor lang di sa bata. God bless, salamat. Roth Kozawa, naga-monitor man sa Tokyo, Japan. Action Bry, ano na sa ulo mo? Hair color or yellow? Teresa Tongha Soriaga Flores, good evening, Sobray, watching from Fortune Town, Bacolod. God bless. Carmelo Garingo, good evening, Sobray, watching live from Takuling. Mirare Rilota, Sobray, monitor lang kami dihan dumanan. God bless. Bert Hirapusco Caraballo, good evening, Sobray, sadya nga isyo pamatian. Salamat, Gid. April Montero Palma, amo gina ang iban Action Bray sa bago pagbata da sa manghod ko anti silang maghatag sang kusog na nga balata sila paya ang una nga pahog galaba ambot na lang. Guest watches, good evening, so Brian, pag-greet lang Bacolod kay Marvin and Jewel, happy birthday today. Si Maybay Araman, na nice ko nung buhok ka. Greet ko lang friend ko, happy birthday Armel or Amel Francis sang San Carlos. Andila ko nagalakwed. Rico Ramos, naga-monitor man. Good evening, watching from behind 13. Salamat. Nila Hinoves, condolence to the family attorney Ferdinand Panes, to his sister Emilda Panes Caso, my friend, our deepest condolences. George Gargasiran, buwas palugo man ko maison nga hirday bala. Good evening, Action Palos. Since Eva Balyadan sharing Action Bray sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat sa Riyadh. Rico Ramos, Action Bray idol, kanay sang buhok mo. Salamat din. At least may nag-appreciate. Romy Agsam, good evening man. Lucia Carbadilia, Action Bray, good evening. Monitor kami di Barangay Padukoy, Purok RC3. Nagdugang, naging gwapo mo. Ara kita mo. Hindi lang golden kabubuton mo, pati buhok mo. Golden man. Idol Action Bray. Salamat. Si Sir Zos Dog Cage, so naga-monitor man katahom ka bland mo ba? Ang Seneco, brown out, Granada, subong. Kung goldfish, patay na. Ay, gali ka. Ang Seneco, no, pinipirmin na ito, nagabulo brown out, no? Tabo sila ni man. Ako na. Sige, dalag lang, balik kita. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uling mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang... Action Firing Line! Maayong gabi lang kay Police Major Romeo Vargas dira sa Himamaylan na City, PNP. Ginatamyaw mo naton si Radney Mordena dira sa Banwasang Morsya. Salamat gid sang imo sining hairstyle sa ako, no?
Kita mo damo nagdayaw pero piho ko damo gid ang nagapamuyayaw. Action firing line. Alin sa kay 0020, good evening Sumbray. Ginatamyaw ko lang akon bata nga si Makoy kag Mikay nga nagatamyaw si Ronaldo Magbanwa sang sitio Kampuestuhan. Salamat gid. Diri ni sa babaw ino sa may Talisay amon Halin sa kay 6820 Hilokson Brian, maayong gabi. Tamyaw ko lang family Laparan kag family Labaniego. Salamat gid sa inyo Action Radio Bacolod sa pagpili isang ila kuno anak. Tamaan kalaba na utod. Sige. Good evening Action Bri. Gusto ko man tani makitaan ang imo buhok nga ginamuno nila. Ngita kada Facebook para makitaan. Sa ano niya maksonens mo sa radyo na sa kapamati. Hindi ko basang buhok ko, amo na ng inyo maisda nga nagbuhok-buhok. Bray, as nagpatuhog ka man sa ilong mo. Away ko nagpatuhog. Ano na yung patuhog sa ilong mo? Ay ko nagpatuhog sa ilong ko. Siya ni nagatext sa ato, di nga kadagabi, nagakontra gini sa akon. Amon isang 0912-0821904. Dapat inan ko gini number ya. About nga kakontra gini sa akon ha. Siguro lauay klase tao ni sa akon mo. Nga ngalos kadagabi, text gini siya nga akig sa permi sa akon. Wala man kuming ginahimo ang malain. Di naga-inform lang kus publiko. Iya. Sagay ko kaaway. Abi Choy, kon akig kagid sa akon. Abi kadto di kay mga pito na sa rasto. Hindi mo ko pagpagi sa text kay ako nagdako man ko nga purti mang pamahog uso na sa mga pispis bla ti kung pag mamahog-mahog ka man sa mga amos ikadlawan ta talaga. Siya nimo di kay patinan ko lang number mo bla kay i-text mate ta kabala no. I-text ko nga ara asawa mo kun bana mo tanawan. Pamati lang na bla Choy hindi na mapanghilabot sa akon di Kung di ka kontento sa program ko, abiliso ana sa ibang nga istasyon kung dito kontento ka, tiin mo na. Action firing line. Di ka halos gabi, sagi mo ko diya ka intriga. Hindi ko ya si Lisa Subirano kag si Angie Locsin. Hindi ko ya artista. Ultimong broadcaster lang ko sa Action Radio. Di kon bad trip kagid sa akon, nawag ganibla kang istorya ko sa telepono. Hindi papagi sa text kay na subong nabasahan ko. Actually kadagabi nalabay-labayan ko lang ni siya. Way ko ginasapak lang subong na nabasahan ko gido. Way ko bikita din sa number mo. Yung luko-luko tao no. Action Radio may gabi inang mga kawatan sa gobyerno investigasyon lang na waywa ay gid na. Okay. Inang ulo imbestigar lang guro. Ay gid. Damo na blano. Good evening, Sumbray. Monitor kami diri sa barangay Nagasila, Carlota City Boy. Blacarta City si Boy, Salmorin, Mercy, Salmorin, Esther, De Los Santos, Carlos De Los Santos. Sige. Last 8:05. Hambalya liwata basahon ko na may text niya. Siya nagpa-swap ka man, Bray. Klarohon mo ano nga swap. Abi guro gay ko action hands. Ang number mo 0912-082-1904. Lawagon ko na lang gid kay prangkang istorya. Tak-an ko si mo kada gabi sang sagi mo ka text sa akon di, Tapos ang gina-text mo out of the context man sang akon nga issue bla. Do kalayo galing kay subong nabasahan ko gid abi mo. Actually, ang text mo ganiyo daw in-idiot bla daw hindi minsindihan. Basi way ni guro kaagis kinder nagrikta guro grade 1 dun. Action firing line. Last 8:06 Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid. Dali gid lang kay kita mo na ginaapinan ko yan ni Kapitan Madeline Diaz. Amo ning batasan niya kap. Amo ni siyang ariyo ga text din Kapitan no. Si Maninay. Amo ning batasan niya kap kadagabi sagi ako labugay de. Kadagabi sagi ako ka text. Ako gahipos-hipos lang ko pero kabasahan ko rin text niya nga puro labugay. Ti subong daw ay ko nagsapak sa number nabasahan ko hindi ko mang ni-mentiondihan ning ang bala niya ko nga nagpatuhog ka man sa ilong mo.
Ano bing ang patuog sa ilong, ano bing may connection na sa issue ko gina kay Duway gid parte kay Parla dito, di ba, no? Parla dito, Duway gid kanayo gid, no? So, oh. Ang balya sunggod kay gidayon, do bata, kaway ko gasunggod noy. May ko gasunggod. Ginamuno talang ka kay para makorhiran ko ng kabastos mo. Action firing line. Bastos ka, idiot ka, kabalo ka sang idiot. Ugag kagidya ka tama prangkang isto. Diri kita diri kita. Pasensyahon niyo na ko kay nga lain ko yang broadcaster. Hindi ko pareho sa iba nga bisan ginatuntuhan na sang kapamati da, gahipos-hipos na kuya testingan ta kaya. Oo, ibahon mo kuya. Gusto ko ya to bangon ta kaya prangkahon ta kaya di pwede yang daog-daogon mo ko through text mo kay nga hindi ko pagbasahon. Ako ibasahon ko yung text niya. Bisan sinok mo da basahon ko na ya. Oh. Di mo na nga pasensya ka na kay number mo masikat gini. Kay ka nagabilawagon ko na debi mo lang ha. Damo gid ma-textmate kay sa imo. Oh, kag meeting ka mo da eh. Oh, basi madisgrasya ka sa meeting. Action firing line. Ari kita kay nga 7 na ka bulan ang nagligad sa ginsuspender ining road clearing operation sa Department of Interior and Local Government mga kaksyon. But today, according naman niya kay DILG, no? Eduardo Anyo, ang sekretaryo, nga ibalik na ang road clearing operation kagin ipangalanan nila ini nga road clearing operation 2.0. Action firing line. So, ining road clearing operation before, kadamo sa nagwawaw sa election hands. Sobra pa ni sa COVID-19 nga pagwawaw sa mga negosyante sa nagliligad mo, di ba? Action firing line. Swerte yang pinangakigay di rin daw may mga pinachanay panigani kay gin clear ang ila sa nga area sa kilid sang dalan. Tiway ka mahimo kay tinutuyo sang gobyerno nga hawanan ang dalan labi na gid sa mga lugar nga daw tam-an na gid bikagutok. Action firing line. Ti subong ginpabalik ini bago lakitan sang DILG. Gado nagbalik naman wat ang kagutok sa pila ka mga lugar. Di ba action hands? Diri sa Bacolod, ako na-appreciate ko gidyang krabing appreciation ko action hands ning bike lane bla nga gin padihot sa Department of Public Works and Highways sa DPWH para sa mga bikers. Previous, do hindi mo ma-appreciate action JM ang bike lane. Kay duway pa to nag-uso may bike git. Kag ang bilis ng bike lane nga ini diri sa Bacolod, 62 million pesos na. Dala na da sa mga signages. Grabe nga batikos dira kay Congressman Greg Sataya before. Action firing line. Pero kung madalom ang imo sini nga paghuna-huna kag pinsaran mo gid tudo, ang kongresista sa Bacolod nagbulig da para sa benepisyo sa mga naga-bike para malikaw sila sa disgrasya. Subong ang bike lane sa Bacolod magamit na gid nga halos sa Bacolod noon subong action hands naga-bike, no? Ako mismo naga-bike ko subong ko may time ko, no? Hindi kasubong kaagi sa mga sa bike lane nga ini kay nga agin himo vulcanizing action hands. Ang ibang ginpantindugan iya sang pagka ng gamay nga mga itiribla, no? Gagmay nga kalan-an. Ang ibang ginhimo na gidya talyer. Action firing line. Gin road clearing ini nadula na ni tani galing kay umintra ining si COVID-19. Why na nasa pakal na sa gobyerno lang ang tutukan mo ni sa virus nga mas delikado si virus. Now, subong ginbalik ini, no? Ginbalik ini sa diin sa November 16 next month mga kaksyon. Mag-aumpisa na liwat ang road clearing operation kung i-base naton sa circular memorandum nga ginpapagwa sang DILG, no? Memorandum Circular 2020-145 mga kaksyon. Kung ang isa ka lugar na paidalom iya sa Modified General Community Quarantine, like for example sa Negros Occidental, dapat nga 100% ipatuman ining road clearing operation. Kung ang isa ka lugar, pamati ka mo diya kay nakabalok ka a community concern ini, no? Kung ang isa ka lugar na paidalom naman sa General Community Quarantine, ini siya ang magahimo gyapon sang road clearing operation
paagi iya sa partial gid lamang, no? Kung maghambal kita nga partial, meaning may mga barangays abi nga COVID-free naman, and then may ara sila dira sang mga obstructions. Di dapat magpatigayon gid si barangay kapitan sang panglimpyo sa sina nga barangay. Action firing line. Pero sa pag-intindi ko, si ABC President Lady Gles Gonzales, way paginman sila nakabaton sang ining memorandum circular nga ini, no? Kiti today pa malay pagwa. Pero ayon ko Action Dale abi, i-check naton si Madam Gonzales abi kon anong pananawa niya sini diri sa syudad sa Bacolod, sa diin kita diri kita taman sitwasyon ta subong nagapakig-away pa kita gyapon kay COVID-19. Pila ka bulan nga ang nulo negosyo sa mga tawo medyo ninit gid katama, kag kon kwaon mo ni sila karon dira sa mga sidewalk like downtown area, Libertad, kay hindi sila pwede kabaligya da bangod sining road clearing operation, tiano na lang ning dangpan nila pila ka adlaw. Action firing line. Mas makaluluoy pagid ni sila, no? Mas makaluluoy pagid ini sila mga kaksyon. Kiti way pagid tayo kabalik sa normal nga sitwasyon mo. So, ang problema pagid diri mga kaksyon, kay ti ang mga ara subong nagabaligya da sa downtown, ibalik mo ni sila sa Vendors Plaza to. Oh, ibalik mo nito sa Vendors Plaza kung sundon gini ang memorandum circular nga ginpapagawa sang DILG subong. Ang lain pag-direction hence kay ginhatagan sila sang plaso yaho ang mga opisyal naton nga mag-umpisa sa November 16 until January 15 action hence. Ina sa 60 días ina mapatuman gidya ang road clearing operation. Action firing line. Dire man sinala sa lagi ni mga barangay officials ta diri, no? Kung ikaw barangay kapitan subong nga naga-monitor sa aton sa nga pagpangalagad, you have 60 days nga i-enforce mo na ni dayon umpisa ang nasambit iya nga memorandum circular unless kung may ara sa mga pag-apilar diri nga himuon ang aton sini nga gobyerno. Action firing line. Amo nang dapat himuon basi pamalang pamatian sa DILG ang apelasyon abi sang tagsa-tagsa ka mga lugar, mga ka-action. Action firing line. Ara na sa linya at action hand, sige. Online sa firing line. Sa aton diri nga linya si ABC President at the same time konsyal sa Bacolod, ano? Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bright. Good evening sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Aha, good evening. Salamat sa time. Man, pagbasa ko kayo na pagkabati ko sang balita nga niyalin sa DILG lingko, ano ni Mando gadululubli na ning trabahoon sa mga public officials ta. Way pa way pa ta maka-move on, way pa ta nakatibawas kay COVID-19, another actually problem gini mo kay nga kabudlay magpangsaway sa mga tawo nga inabalang gutom la ma'am. Ma'am, anong imo sinisubong nabato nandre may nabato na kamo nga mga dokumento sino nga sitwasyon? Okay, so officially, Action Bright, no, regarding road clearing operations nato naging suspend sa mga month of March kay due to pandemic. Wala pa kita may na-receive na any advisory, memorandum or circular from the ILG, no. So nabasa tama na sa Facebook and sa news, no, na maibalik o i-resume ang ato na road clearing operations. Aha. Pero diri sa Bacolod ma'am, ang sitwasyon ta araga pakig-away kita gyapon sa kay COVID-19. Although nga nagaamat-amat may ara na taga ni isa na lang to ligan nga adlaw, no? Ang aton nga positive. Yes. Although nga may ara patiya sang pagid sang positive gara sa mga hospital abi, pero nagamat-amat dula sa community. Ano-anong paglantaw mo si ma'am daw additional nga problem sa aton di sa Bacolod subong? Okay, no, so the organic gid yan na problem is wala pa kita ka ang ato na barangay official specifically kay we are in the battle we are in the battle in our fight against COVID-19. Wala pa kami ka move on, wala pa ta katapos or no. So we are about to flatten the curve pa lang, no. So dama pa kita adjustment kag ginaano ta pa ato na sustainability sa sini, no. So kay ang ato na pagpanubo mga past 2 weeks, no. So ang ato na question subong ang ato na sustainability. So amo pa na siya i-increase pagid na mo ng education information campaign sa pagbatok
sang COVID-19 plus may pakita another issue nga to na economy, no? Sa kabaranggayan, kapurukan, we can feel sang effect sang pandemic, no? Damo kita pumuluyo na gutom, damo kita pumuluyo na unemployed, no? Kasakit sinapamatian ng ato ng mga informal sectors, kulang ang income, lain sa una, no? Kumabatian ta na sa kapurukan, kasakit pamatian, no? So, with nabatian, pit naton, surihanay kita with the punong barangays na ibang, nabatian tang pag-resume sa road clearing operations. Basically, hindi lang balay ang apektado, but ang ilan na pangitaan ng livelihood, especially sa mga street vendors naton, sa aton na mga tricycle drivers, kay iban wala terminals, no? So sila gini ang first na maigo. So that is a big problem, Action Bray, no? Kag kabalogin kita, mandate, ang kapitan niya masuman sang mandate, but kabudlay, this is a heavy heart, no? Kay yan taman ang tutuod ang actual situation sa kabarangayan kagapurukan nato. Matsyag ko daw natabuan gika mo ma'am, no? Sa amo ning sitwasyon. Kung magadog yung sinalo nyo gintaran-taran mga anyways, part ini sang inyo sa nga job, pro inablang ko sa daw sululubra na ma'am, no? Bruting trabaho subong. Yes, correct, no? So, go na, kung sa training, go na well-trained, kita ang subong ng mga pang-official, kaya kita lang tanan na agyan, no? But, that is part of our job, kasi siguro, it is part of our commitment to serve the people of our respective barangays. Pero ma'am, kiti, kabalo ko galibot, kabog, check mo sa mga barangays, di sa Bacolod yung COVID-19 na paggambalan, may mga damo na ma'am obstructions na nakita niyo ma'am so far sa mga roads na ton? So nga to ng mga ginpang operate ng last road clearing na rin siyempre nagbalik. Especially ang mga mga sidewalk vendors, no? So nagbalik kabalo makita na pandemic, mula na only way, no? So nang ako na problem kay nakita na to nagbalik, okay lang kayon balay kay may location kita, may options, but ang livelihood kabudlay sulbaron sa moments like this. So, ma'am, may plans ka mo nga mag-appeal abi sa DILG and in the first place, subong arata sa GCQ, although nga hambal dire kon ang imo classification sa quarantine abi GCQ, partially pwede ka makapatuman sining road clearing 2.0. Guro sa mga barangay lang guro nga daw COVID-free, naging nga daw hilway, naging guro ma'am, no? Ano may apilasyon ka mo sa DLG? Plano mo na, ma'am? Yes, no? So, nang upon consensus with some, no? Although, no, wala pa kami as a group, gidyan, no? 61 barangays. Initially, ang ato na naistoryahan, no? Na we will make an appeal to the DILG, not to suspend not because kaya hindi kami isang ubra, no? So kaya nun to ng ubra, but it is because na affected ang ato na livelihood sang majority of our pamuluyo sa kabarangayan. So far, once siguro action by na ma-receive namon ang memo, amo na pag-appeal naton kasi bung wala pa man kami any official memo. Sige lato-laton tani, no? Pero may mga barangay, grumam nga daw libre lang, pwede sila kaamat-amat, bisan subong si Kapitan Madilyn Diaz ba si Maninay, pamati subong matyagan ko, buwas siya, manilihig na ni sa dayon niya, kabalo. Kabalo ko ni sa batasan niya didaan mo, Yes, correct, no? So, kabalom ko na sikap Madilyn, isama na maalwan na to ng kapitan, kapamulantaw mo na siya sang livelihood, kay kabalo tada. Okay lang na kung structure na hindi apektado ang bread and butter sa ato na pong luyo, kay hapos lang na yan. But kung may, kung welfare, especially subong, ang ato na economy, so, amo na isa na lang ang tawag. So, but, kung sa mga structure, kag sa siguro para hindi kami maigo, we will wait for the official memo. Sige. Amo malalang ako na councilor, subong nga gabi, balikan talaga next day na naman king oras ko, medyo kulabos, gid. Ma-follow up lang ko na sunadlaw, sinibalang disiplina sa mga task force disiplina sa mga barangay ko nakahimo na tabla sini subong gid, councilor.
Yes, no. So may nakita some na naka-organize, no. But some gina-encourage kapag of course ginalantaw taman ang shortage ng manpower. But ongoing na siya action by kag hopefully 61 barangays makatukod sina na organization. Sige, lastly na lang Councilor, imo panugyan sa mga obstruction naga-obstruct abi kon budlayan ginmanta nga magtrabaho sining nga paagi abi maapil ikaw basi ang mga tag-iya sa naga-obstruct abi mato-mato na sila pro kakas-kakas abi para likaw lang kita sa mga istorya do hindi na maghulat abi nga suguon pa. Councilor, go ahead Councilor. Yes, no. So once na ma-receive tayo na memo kung ano man na siya kung an ordinary example for pudal, no, kung ano ng kung gintandog na ina during illegal structure natin 1.0 na operations. So we are back on our road clearing kung once na maka-receive kami memo, but we will make an appeal, no. So siguro ko matamaton ka na siya balik para magabot ang barangay, no, hindi na tayo maglambot sa point na kaduan. At least kitaan na clear na para makabulig man kita, may COVID-19 fight pa kami kag other obligations. So para hindi na maglawig man ang obra kag cooperation man sundanan. Yes. Councilor, i-rate ko lang liwat road clearing, not road widening. Yes, correct. No? road clearing operation na ito. Kang natin last year, last month of August, no? So by the of the ALG ibalik siya, no, wala road widening. Okay, kadamo dudamo gito reklamo nga road clearing lan pati nga pinang mas agyo din hindi ni amuhaw do mo na bla. Yes, no. So kabalo naman na sila kung sino sila kay naagyan during road clearing operations natin last time. Sir, ma'am, salamat gid may gabi kag mabuhay ka ma'am. Thank you ma'am. Thank you. ABC President Back Action, Lady Gles Gonzales diri sa Bacolod, no? Amo na, kung makabatan sila memo, ma-appeal siya sa DILG, no? Nga, amo na, ikuan ng anay, i-suspendihon ng anay for Bacolod, ining pagpatuman sa road clearing operation 2.0 mga ka-action. Action firing line. Alright, si Ana Mandrigos Rob Malya, yes sir, kay may sala siya or wala, still the ambassador wala right manakit sa iya timbang. No one has right. Kung nagaugtas ka sa timbang mo, so i-fired mo lang kuno siya, talk to her, but never nga sakiton mo because they are also a human and you don't own their life. Dapat mapriso ina kag i-remove as a public official. At iya mo ginangdangtan niya. Tsakto na. Ang imo timbang da kung kaysa suplado abe, no? Kung kaysa may ara gina mo. Di kon sa pakon mo na siya kag hampakon mo gid sa tila naman ang istorya. Kung do aki gagid bi sa iya, istoryahan lang. Kay madala na sa istorya. Kung daw hindi nagidbi magwantang batasan niya, kapila lang nga, ripuli to anay sa inyo, magpahuay-huay ka to, kaya daw kakairitar ka. Action firing line. Hindi kay tampuyongon mo, tapos kibot ka, ikaw malang mismo, gani nagpa-put up daw sa imo sining CCTV, kundi impas kagid, akop kagid. Action firing line. Kaluluoy ni isang timbang sa ambasador, ni kay daw 51 years old na niya, may edad na ni, tapos nanok klase mga utok sa tao nila. Amo na sa text di sa ako, no? Mayang gabi lang kay Attorney Magaspag, naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi sa kwan kuno sa may barangay Alihis mangani kuno may ara gidya sang Alihis may ara di balay nga patidalan ginbotangan niya atop. Na naman. Dapat ginpahaligihan niya na lang na dagit. Ginhimo ina lang tani nga gym na da para Action firing line. Yung isang mga problema raman sa tao mo. Kabalo na gid sila nga hindi na property, on by state na, intrahan, pagid kagibutangan, pagid sang ilaman para munuhon gid sila. Ay, sus ko gasululobra ko sabing abilidad man, last 20, last 8:26. Pagbalik na to na, promise ko sa inyo, pabati ko na sa inyo ang tingog sang amay nga nagapinangak kay gusto ko to'y pabati kay Madam Nona, hindi amon manager ha, si Madam Nona dito sa isolation facility sang Bago. Okay, nagwa pa to sa pagsabat ni Madam Nona nga nagbutig ang bana.
Ti karon pabati ko sa inyo kanong ginahambal sang banat. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi lang kay Golden Dove Award gituod. Salamat. Christina New Look Action Braiba, salamat. Si Rod Apostol, good evening Sumbray, pag-greet lang sa Guy Mondihar family kag sa Mamang Mildina kag Edward. Sige. Di na tong iban man. Lucia Carbadilia. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang Chanel Carbadilia nga naga panyapon kag amay namon Reynaldo Carbadilia. Salamat. Virgie Olpinda, Sumbray, damo gadayaw sa imo ba? Basi matuyawan ka na. Ako na lang mahambal buyag tawon. Sadya naman sa mga listeners na no. Lizelle Miranda Sakare, good evening, Sumbray. Watching live with family. Dugang, ay, amo na yan na may antada. Share na ha, share na. Benji Galvez, good evening, Sumbrayan. Watching live in Sitio Alulong, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Veronica Santillan Manukan, wow, di salamat gid sa pagdayaw, ano. Alex Montesa Arakman, trip ya lang kabray, Sir Bray, no? Trip pa niya ko. Halos kada gabi hala sagi ka text di sa aton kung isa daw katalaka na nga ang text blow out of context sa aton nga issue bla gapapansin ni siguro bot lang siya ni basi gusto guro mag-inom kape bla nga ininit dala ula sa guyaya. Ako mabuot din ko nga tao pero kung dati nantuan mo ko doon di na maayo, no? Si Nadi Barito pasustento ayos ang kulor sa buhok mo Sumbray. Salamat damo nagtamyaw sa buhok ko. Matuyawan kita ni karon mo. Liyog lang great sang pamilya pasustento diri sa Murcia, especially tatay ko Ruben kag nanay Nitang. Si Sir Zo, salamat. Si Nico nagsiga na Sumbray. Sanag na Granada. Ahay. Halin pa kuno kay ina daw damo gid chat mo di sa ako, no. Gora mo sabla Sir Bray. Madakpan ko ni siya Sir Alex ya. Kumut-kumuton ko gining iya sining kuan ilong. Ako maldita. Adik na Sumbray. Basi guro. Ay nako. Alita Dilen Alet. Good evening Sumbray. Mas gwapo ka siguro sa kaiya. Suya ni sa guro. Si MJS Candido Hildure. Monitor lang sa Sumaga. Dejen Juna, papansin lang na siya. Gusto niya guro atensyon siguro. Basi gusto yung interviewon ko siya nung gusto yung topic ko kay Lino Leonardo Sumbray, good evening. Ang ayan kagin Bray sang buhok mo. Antuol bla. Greet ko lang Lorza, Mamli kag Leonardo, salamat live ko di sa Braya. Tiwag. Sige, salamat. Dens Liboon ni Menyo. Good evening Sumbray daw Kino ang aura mo. Ay, grabe, salamat. Ako maldita, KSP, kulang sa pansin. Si Colonel Gael Ara na, good evening partner, ikaw na. Abi ko may foreigner nga nangangkumansa. Nagtalang ni sir, di daw na alang-alang ni Guro. Salamat kay Colonel Gael sa pag-monitor sa Nokpo. Carmelo Garingo, Sumbray ang gatik sa imo, upod na sang manok nga pula, nga may rasa nga kaber. Sagi mo ko di kahilabot. Bilog listener maaway sa imo. May kublaga pangaway. Palangga ko yung mga listeners ko. Si Liz Tibos Guillema Sumbray. Kabalo ka mga sirs, mga ma'ams. Naanad ni siya guro sa iban nga mga anchorman. Iya nga bisan sagi na nila ka insulto nga inform lang kita di hatag sang kaugalingon ta komento. Sagi nila ka insult. Oo, mga kontrabida na sila mo. Ako ya, ibahon mo kuya kay nabaglawagon kung number mo di. Tistingan tigig ka imo ya. Wait, tamaran ko mangita away. Pangabuhi na yang akon. Di ba Action JM? Pangabuhi na aton ga obrata di. Sa prangka nga istorya kung ano ka risgo ning trabaho namon. Porte ka risgo. May pag mga pulis kag army di, mga marines kay may armas ni sila ya. Kami anong armas na mo, di microphone. Ano na mo, ni gabuton nga ipakdol sa, wait natin ka pangita kontra.
for information ni amon. So ikaw nga pamati na kung hindi goods for you ang ako ng balde. Galing kay gabi-gabi ari gini siya kapamati gini siya namiyan ni sa guro. Galing ka guro ginaabot lang guro sa pagka-adikto siya guro bla. Bert Hirapusco Caraballo. Ang problema lang kay road widening yang implementation imbes nga road clearing. Wise lang guro sir nga basa-basa. Ba't basa-basahon ginila ha? Mires Labrador i-block siya bla Action Bry. Sa kuan siya sa amon nga hotline di siya mo gila kay tinguan ko ning i-block ko ni number niya. Dins Liboon ni Minyo good evening Action Bry, monitor ko always program mo. Nagkino ka sa aura mo. Bagay gid. Salamat. God bless. Early Flordelisa Action Bry, inggit lang siya sa anggatik sa imo. Ang nabalaan ko tupad balaya matuhog da ilong sinsya sa chat ko hindi ko kita. Sige lang, kaya mo na dai. Ding Lihong good evening Sir Bry, nag Super Saiyan ka na. Nag Dragon Ball Z ka na. Oo. Ay Christian Rowa Rahman Lim Iman Action Bry, monitor lang kami si Chopait Barangay Batuan na Carlota. Greet ko lang good evening sa kay Tatay Tim and Nanay Ping. Ding Lihong, gasit type ka guro, Sir Bry, secret admirer mo na guro. Prangka siya, kay kapihan ko siya daw. Halin kay Nico Britannia, good evening, Action Radio, good evening, salamat sa balik, salamat, nagbalik na ang road clearing. Palihog lang sa inyo, patrol, pa standbyan sa barangay Stefania, kay grabe ang traffic daw, wala gid may reklamo sa barangay TY. I-check ta ni Abe. Kabalo ka sa Stefania, Subong, may ara sila sang road widening dira. No? Dira may road widening. Ginaya halin sa may kwan, sa isa katubian da, ginpalapad ang dalan Subong mo. Amo na gaga traffic. Pero, ang ibang tod nga mga managbaligya, dadoga pinagusto na balang sila kung kabutang da, no? Carlos Goliher, ara the Action Bry from Ako Housing going to Bangga Kore. Ay grabe gidra Action Bry, try bala agi dira around 4 to 5 daw, sobra pa sa bagsakan ka traffic. Ay gali ka. Grabe no. Ang diferensya kung isara sa mga tao man, no? Kay daw wise lega sapak sa gobyerno, pero kung mareklamuhan sa gobyerno, kag ipatupan sa gobyerno ang implementation abe nga akig, lain ng gobyerno. Bert Hirapusco Caraballo, gusto nila nga pakamangon sa dutang aton mga remedyo general naton nga mga kauturan ari pakita sa krisis sang pandemya, may kasunod naman mando lang sila nga mando. Isa pa na. Rosalina Arellano Espadero, Veronica Balyados Ikhouse, dabuday ha. Stephen Magbanwa, good evening tani, biskan ang mga illegal park na lang mag-monitor. Gani man, no? Action Bry, nagpalubong kauhaw, nagpalubong, nagpalugom guro. Bilyo Ryan, Bert Hirapusco, ang kaluluoy sini mga barangay official kay sila ang nagaatubang sa field nan. Tiyan mo to kay na si Councilor JR Mainit Riho, naga-monitor man. Kyle Tuleco, Action Bry, monitor lang kami diri sa Dini Darwin. Madami sila sa Purok Pag-asa, Barangay Stefania. Salamat, God bless. Yolanda Alcagaya Galyegar, Araban. Edward Makute, good PM Action Bry, monitor lang kami diya. Hehe, nyolok ta subonga. God bless. Salamat. Sorry. George Gargasiran, what if ang structure gatindog sa private property? Madala na sa road clearing. Hindi siya madala, pero ginapasulod na sa mga syudad, ginadebatihan na. Nico Bautista, araagid sa Barangay Stefania, damo obstruction kun hapon, grabe ang traffic, gabaligya kaga parking sa dalan, paliyog standbayan. Nabasa ko na kayo na. Ayos na kuryente Granada, salamat Pil. Angelina Penuela Raman, Jen Oy si Sir, nice highlights here Sir, salamat. Pasensya ka kung tingog ko medyo gakwa na. Gaya anong akon nga dila. Raydan Velasco, Action Bry, good evening everyone, keep safe lang handumanan.
Okay, sige. Apollo Decena, naga-monitor man sa Lapu-Lapu City. Ako na. Okay, sige, balik kita. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang alyaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Action Firing Line. Lalagi lang kay Manamyaw, kita dugang sa aton sini nga mga utod, ano? Si Liberty Beniten Ubaldo, naga-monitor man ang anak ko no si Emmanuel Joy Ubaldo sa Estancia Subdivision. Sige. Alright. Di na to di man. Gasuri-suri di sa ako na. Why na ni suri-suri sir? Ikaw go una sa akon eh. Halin sa kay 8130. Good evening, Sir Brian. Hindi na angay sa pakon, kulang na sa pansin. Makasala ka lang na gani man no. Galing ko kisado katalaka nabla kundi mo sa pakon do na namian pagid siya. 338 Action Bry, ang gahingabot sa imo ano na man sa konsuya sa didto sa bati sa iban eh. Hindi kay batian kag nugay komentar nga pang suya-suya burog-burog. Way man ni siya mamati sa iban, diri man ni siya, but ano ning utok kasi ni utok urosang guno. Action Bry, may COVID-20 pandemic na siya guro. No. COVID-20 endemic. Wala. Sige, check na to na. Action Bry, agi na siya guro ya. Type yak. Yawang ili bakol noy. Ambal ko sa imo, ikaw lang isa ga tinuntod sa akon, bilog nga community sa Action Radio nga naga-monitor, mapakdol ni si imo din. Huwag man tiyag himo mlain, di mo, gabalita mo lang tadi. Good evening, Action Bry, hindi pagsapakan ng gatik si mo, wala siguro mahimo sa pangabuhi si Libra Boy niya. Salamat gid sa mga advices ninyo. Thank you gid so much. Ano? May isa di ganay ka pangayo number yo. Ambal ya, dabla number ko kay migo ko taga NBI base gusto yung grupang itaon. Ari sing ambal si Isadio. Nabalagay ko bla number Action Bry. Kay ipasa kundi sa amigo ko nga NBI kay papapangita tada siya do halin pa na nagligad nga bulan reklamo mo siya. Way ko na sinapak kanin ni. Pinabayaan ko ni pero subong na bukaran ko gid-abi. Good evening, Sir Bry. Nga monitor kami sa gihapon sa imo program Action Radio Firing Line. Tamyaw ko lang Tatay Berto, Tigbaw, Nanay Jocelyn, sa si Toto JJ, Baby Zion, Jonafi, Tigbaw, Manzan family diri sa Barangay Yaw-Yaw, Kawayan. Pamati gid sila, more power and God bless gid kuno. Sige, salamat gid sa inyo tanan-tanan. Salamat gid ra sa inyo. Si Sir Kirby ara man gani ho. Kag si Sir Michelle Ortega, salamat gid sa pag-monitor. Sige lang. Thank you gid ra sa inyo. Sige. Ari pa bati ko sa inyo mga ka-aksyon na promisa ko sa inyo kina. Ang isyu ni Blang sang ligad to nga Miyerkules ang gabi, Martes ang gabi, gin-report na Action Eden abuso. May isa ka nagabusong dira sa Bago. Ang protocol, kaya nagbata na siya, ang protocol sa Action JM, antes siya ipasulod sa ospital para magbata, ginapaagi inesla anay sa swab test, subong bangod sining COVID-19. Gin swab test ining pobre nga nagbusong, no? Nagabusong.
pagka sang October 21, no? Pagkapila ka adlaw, nagwa ang result nga positive ining gabusong. Mga October 23, ginkuha siya sa ila sa Puloy-an, kagindala dira sa isolation facility sa syudad sang Bago, mga kaksyon. Ang iya sini kabataan kag bana, nabilin sila Puloy-an kag gin-isolate man sila or gin-quarantine man sila kiti close contact ni sila, no? Sang iya sining asawa kag iloy sang kabataan. Sang dito na sa quarantine facility, nagreklamo ining nagabusong pila pa lang kagab ito, the overnight pa lang or 2 days na or na sitwasyon. I forgot. Nga lain matsyagya, no? Di manugbata mo. So, tawgan sa otoridad dira. Iniblang action hands ang nurse, midwife. Pag-check, ara pa lang sa 3cm. Hambal sang nag-check sa 3cm pa man na. Hambal ka na isang bihert, tako nang balya, sa buwas ka pa ng bata. Pero tiga intra sa'yo mo. Pagka alas 3 na isang hapon, dolain na matsyag niya, suno nila i-travel kuno sa Cadiz. Hasta wala ma-travel. Bangod nga ginaisa ni silang lipag travel pa Cadiz to. Pagkahapon, gurong asawa nag-text sa bana, nga lain na ginmatsyag yang bana nagkadto sa quarantine facility. In short, na naguba ang ginatawag action hands nga quarantine protocol. Kay kung naka-quarantine kasi mapuloy yan action hands, hindi ka pwede kagwa. Pero ang bana, gin-risguhan niya. Nagkadto siya sa isolation facility, nagsulod to siya, ginpapirma siya sang waiver nga nagsulod to siya, tibana na siya. Ano to man? Abi ko, ang nag-text sa akon, sumunod na dislunggan ko. Nagrisgo ang bana nga nagsulod, nagpirma sang waiver, action hands, nga nagsulod siya, bisan risgo na kabuhi ko kay asawa ko, gabusong, nagpositive. Sudlon ko niya, meaning, ang asawa, nagapanugid siya, nga lain na sitwasyon niya. Sang dito na sa sulod, nagpasakit gid ang asawa, action hands. Pagpasakit, dira, kung ang bana pamatian aton, nagapangayo sila sang hinabang sa mga otoridad nga na-assign sila nga isolation facility. But suno sa bana, daw wala sila mayroon pakan. Hasta naglabot sa point, action hands, nga ang bata nagwa na dira sa manuguwa na, no? Halin sa tiyan sang iluya. You know what, people, ka na ginhimo sang bana, siya na lang yan nagmanihar, ginpahigda ya, kagin matuan para magbata ang asawa niya. Hasta nag-abot ining mga otoridad, nga sila na to nagbulig, nga makuha ang sini nga pusod, nga nagaburambod sa ulo, kag liog sang bata. Tiguro pag-abot na guro ang bata way paginman totally nga nakagwa. Pero inabalang late kagidya. Emergency ni. Emergency ni. Manog bata mo. Now, ang hambal to ni Madam Nona Abunado, amo ning in charge ng facility nga ini. Nagabutig. Why sa naghambal nga nagabutig ang banagid? Kundi, kung pamati ang explanation niya, daw nagabutig ang bana, siya hindi na siya nagpabata. Sir, kaya nag-abot na dang midwife kag nurse ang bal ni Ma'am Nona. Sa pag-abot siya, nagagwa na gin man ang ulo sang bata. Siya pero hindi totally nga siya gid nagpabata. Ti butang tagid abi mi ma'am. Hindi gid ang bana nagpabata. Pero during those times nga ginapangita sila kay gasikangkang ng asawa sa kasakit, puwerte na kasakit sa ginabatsyag, diin ang ining otoridad. Di na mga ang nurse mo da kag midwife mo, no? Nga kontami halin sa nagpulo pasakit ni ini, Action JM ginamonitor na ni nila. Kung pwede palang pungkuan nila da sa may pertahan sang kwarto nga ini, sa isolation room magin butangan nyo da nga porte man kuno kay go gani kuno to. Mayor Yolo sir, porte kuno kay go sa isolation facility basi way nagapanglimpyo mga tao mo da sir nga na-assign da. Action firing line. Ang asawa pa to naninlo kay damo higko sa ilaga.
Tiambalya, nag-abot kuno ang mga nurse kag amo to nagpabata. Pero dugay nga pamangkot na siya, pero kung pag-abot nila, nagagwa ng ulo sang bata. So, oo, tilit gyapon eh. Para masanagan si Ma'am Nona, kag mamaras-marasan man si Ma'am Nona sa ginpalayag ya before, ari pabati ko sa inyo kung ano ang ginawakal sang bana. No? Ano ang ginawakal sang bana samtang nga ang bata mga kaksyon nagwa kag nagawawaw. O hambal pa sang ano to midwife to una nagabot mo. Siya sige lang sir may managali sir kay nakahibi na siya. Hambal sang bana siya din ang nurse di man. Ang midwife way gid kasabat Way gid kasabat ang midwife way sa isabat kay wala sang nurse nga nag-abot ulihi nakatama. Dali black kay mapabulig ko di sit up gamay lang gid. Ari ara. Try ko ni biyo. Testingan ta ni Abi. Dali gid ang maka-action na gamay manang niya. Ari. Sige. Salamat gid action hands. Ari. Okay. Testingan ko Abi. Okay. Sa amo ni nga gahibi ang bata, way pa ni may gabantay sila. Okay, nag-abot na. Kung sa mga sa inyo. Sige kayo na po, ano mo na ganapan ko rin yung pusod. Midwife ni. Importante na kayo bit mo. Tapos na bibigay ko para tapos na. Wow, ang bata. Hindi na maguna. Yel, hindi maguna. Pwede ka dito. Itrapo ng OS. Gareklamo kay way gamit. Ano mamo? Wala, ano kami di mo nang pagtratar mo. Te. Hindi na niya bias nga pagtratar sa among di. Mo ginamambal ko yan. Kaya kami din nagpa-quarantine para amon sino ilang matapos ano. Ada dalam kuan segala sa BOS, hindi ko may tapos sila to. Ay, then hindi mo ko nakasulod lang, di bago lang ko din nagsulod mo. Bago lang ko din nagsulod na. Hindi, singit na lang ang kuan. Gahapong midwife Bago lang ko din nagsulod, nag-voluntary na lang kung mamasulod, di para nakita kong sitwasyon, hindi gid mayo. Kung siya gali lang, di isa kag wala ko nag-voluntary sulod. Wala gilingin na lang ma. Kung wala ko niya nag-voluntary sulod, paano ni sa nag-ano na di sa kung ini ang sadya na kita niya ko yung di ko mag-ano sulod. Hindi yan, ay kalma. May refer ka da. Kung wala ko niya nag-voluntary sulod ya. OS, hindi OS kami. Ay kaya nag-voluntary sulod niya mo dito din bantalan. Ang balisa na to, mga OS na to. Kaya dala lang sa nurse. Singgit lang. Singgit tayo sa. Nasakit pa wala. Ginano ko. May kilas ka na. Wala, hindi ko kita. Kaya nga, kung nga Google ka, ano? Wala mo mo. Wala mo sa kapit. Wala matadiga po nung daw, ano? Kaya hindi nag-voluntary sulod lang, nagbata lang asawa ko, wala gid. Sige, sabi ka ako, hindi na ako yung Google. Hindi mo din. Ako yung matari ko sa imo lang ito, ano, sa bata mo. Yung bata, hindi, alam mo. Naon, yun na. Kaloin. Ha? Sige na po yan. Ako lang Google. Ay, para makita ko.
Sige, napakagapan ako. Ma'am, sige mo, wala niya, ano yan, wala, ano niya. Sige lang, matapos mo. Wala ko nga sinasabi, hindi ko kagiyo. Wala kang gamit. Ano, ma'am? Ako yan nakita nila sa sitwasyon. Sige lang, tapusin ta lang ni. Jen, sakto na nanay. Tapusin ta lang ni. Jen. Tapusin ta lang niya. Ako yan, hindi ko yan mapamtang niya. Kunwari ko din, ma'am, nag-voluntary, sulod. Ano yan, natabok? Ha? Okay, ano na galing ka, wala ka nag-voluntary, sulod na nagkato, hindi nakakasiya. Ano mo natabok pala? Ha? Muna na yan, kumianusin niyo. Kaya, ito may plastic, may nga, ano, garbage. Kunwari ko yan, nag-voluntary, sulod eh. Paano? May trapo ka din. Mula na yan nga, kung ikwenta ko, yung costume, gidisin mo, gid. Jen, ito sa nanay, pinatay ko ng tanang puso, tanang. Bilang doon, balik mo na din. Diaper mo din. Diaper mo din sa bagay na ko. Firing line. Amo tabak aksyon. Kita mo bisan ano nga wakal sang bana action hands? Wala sila may iribatal sa bana. Kaya nga palpak kamo da. Action firing line. Batian gid wala gamit. Hambal sa bana gina pa kami panawag sa inyo anong isabat nila way gid. Kiting way sila gakto mo. Si Ma'am Nuna nakabugtaw ka na sa maturan. Action firing line. Dapat ko actually, ang mag-asaway na way sila plano mag-file kaso, ano nga mga reklamo, di ba? Pero kung tuturo ni sa mga asawa nga mga lisensya nyo ni, base magkalakakasalin sa inyo, da? Suliton ko, ang trabaho sang mga kaangay sini, kung sa mga emerhensya, sa mga aksidente, gani, ang iba niya action hands, makita na nila, why na sila sa duty, ha? Pero kung makita nila nga, makabulig sila, manaog na sa salakyan, mabulig sa aksidente, da? Dibla, mga nurse nga iban, doktor, basi makabulig, pag di manaog, kubla na sa aksidente, ni. Pero ining na-assign dira, nga dira na gid mismo na-assign sa amo sila nga responsibilidad nila, do hindi pa sila kahimo. Action firing line. Subo nga raw, bisan ano nga wakal sang bana sa ila, waay sila may isabat na kunanuda. Ang sabat sang midwife to, hipos lang na din ha, kay tapuson ta ni anay, waay sila isabat kay nga, wala kamo nag-atiman da. Action firing line. Pabosan ko rin, sugpunanta pa ni buwas. Sugpunanta pa ni buwas. Kay panglawagon, tani dugay ngalan sa midwife kag nurse gani. Natutabunan ko pa di gani ho. Kay siyempre, gusto taman nga protehiran man sila kay trabaho man nila. Di man ta gusto gid magkaladulaan sila ubra, blakadlaw. Pero kung pamatian ta kasakit dughan, si action indriba naman niya mo na sitwasyon sa mo si manapungol ka na ni kung amo to sitwasyon to. Action firing line. Pero ang bana na kontrol yung kaugalingon niya, hasta lang siya sa connection JM, balaan ta lang niya. Gina pa ko nagatawag. Gina-control ko galingon niya. What if karon kuno bana ta karon kwan be ga nang lang line ulo ko kay isabla ga tukar ang impito kag pinanipa na sila isa-isa da. Action firing line. Waay gid kamo irason da. Action Brian Warden. Action firing line. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang Di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pero taga isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto?
Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag man gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwede kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Di siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Ti isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mamlang malawagan hindi dako naman ang pasalamat. Boss ko na lang tamyawan giling nga konsining nakilala nga sinong Antonio kag mga company niya, friends niya dira sa may kandingan sa Murcia. Salamat gid na lang. Upod sa bagos nga puwersa, ay buwas gili may sugpon pa to ang nagbata sa isolation facility. Pasabton to si Madam Nona Abonado. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Upod kay Action Rex Gantong, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian More din nagpasalamat gid maghiribati ta buwas sa wang gyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action